Action Radio Philippine Standard Time, las 9:45. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa Aksyon Balita, una sa Aksyon Public Service, una sa Aksyon Komentaryo, sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon! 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 Warantayot minutos nakaligas at tak ng alas 9 Action Radio Philippine Standard Time sa lawat mayong gabi naman Bacolod kag Pilipinas. Inyo pala tunturan na Action at Patrol, Lunes Tub-Tub, Sabado, alas 9:30. Tub-Tub alas 11 ang gabi dari lamang sa DYEZ Action Radio Bacolod sa 884 sa Lilisuan. Sang inyo sunitang sa tagsa ka mga radyo. Martes nga papagalagad naton, yari kita sa PIDSA 26, katapos sa nga Martes sa bulan sang Oktubre tuig 2021. Action na Marlon Hervoya sa ngalan sang regular nga anchorman Action Eric Magbanwa. Ang sa mga adlaw kag bulan sang sining nga tuig, October 26 sa 2021. Hindi mayong adlaw para sa mga motorista. Labi na sa mga nagabiyahe sang di pasahe, alin sa tricycle, taxi, bus, rent a car. May grab pa naman sa Action, Henry, no? May grab pa sa bong. Mayara pa, inang grab lang na tuwag. Mayara pa, no? No. Mayara pa, no? Basta di pasahe nga sa lakyan nga nagatugong sang gatong. Labi na gid ang mga public utility jeepneys, mga kaaksyon ng POJs. Pati na gani mga kumbuyahan nga nag-ausar sa motorbla na ginapaandar paagi sa ginatughong nga gatong. Amo rin sa lang ulo apektado, mapa-generator ka man. Ang generator te siyempre nagatughong ina sang kurodo, sako pagdaan sa mga brown out. Ang power interruption sa pila ka mga lugar. Dari sa Negros Occidental, nagin mo, no, kuni amo ni sabong anaga koreit. Gakoloriit mga ka-aksyon bangod sa pagsaka sa presyo sang gatong. O kung na petrolyo sobong nga adlaw. Hindi gid nila malibatan ining adlaw nga Martes niyo. Nag-Martes nga adlaw para sa mga motorista. Amo ng adlaw nga gina-indian gid nila. Kaya man ang balita mga ka-aksyon sa nasyonal. Kada Lunes, mayara ginagagwa nga balita nga pag Martes. May saka na naman sa presyo sang gatong. Dari sa Pilipinas, mga ka-aksyon, dugay-dugay na nga sahi sang problema. Kada bulan nagasaka.
Kag bisan sinuman nga opisyal sang gobyerno, tagapungko, presidente, vice-presidente, senador. Hasta lang sila sa tikal kag wakal mo, di ba? Ang kalabanan sila daw, wala man sang may mahimo gani. Para punggan ining sunod-sunod nga sinakaay sa presyo sang gatong. Ikon sa mga binugoy pa nga istoryas kalye mag-aksyon, isa lang kabagay ang way nagasaka mo dari sa Pilipinas. Nagbudlay gidya pasakaon, way isang iban kundi ang puro isang tao. Debla? Budlay gidya pasakaon, way nagasaka kay hasta lagi na sa hawak daw. Ako pasakaon mo na. Ang pagsoksok sang poroy, satian, sa buyon, o tondughan. Ang doa siya na maka-aksyon, basi masalaan ka ba ng buwan? Kaya mo na, dari sa pungsod sang Pilipinas, ang kalabanan ng mga tao, dari daw mabuang na, sang hindi maagwanta, na sinakaay sa presyo, hindi naman ganis petrolyo mo, kundi saka man sa presyo sang mga ginatubag lang nga basic commodities. Yan yung mga importante ka ginahalanon blasang tao sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Saka man ang presyo sila. Nagaupod man sa saka sa presyo sang gatong. Ang iba na mga kaaksyon nagasaka, ang ilas sa nga blood pressure. Nangod sa hindi na sa resilente na maintindihan, nagakatabo sa buong sapungsod sang Pilipinas. Pero gani basta Pinoy, kilala kita sa kalibutan. Kita nga mga Filipino, kilala kita nga mga maisog. Kag nagabato kita ya sa anuman nga pagtilaw. Dari sa Bacolod kag Negros Occidental, dapat nangin mabinantayanon kita. Sa nagakatabo sa ato sa nga panggobyerno, kung mayara kita sang malasihan kag rason sa magreklamo, ipakigbato ang inyo sa di kinamatarong. Kung mayara sa gobyerno nga syado naging kamalanon ba ang pagpungko sa nila sa posisyon, ang ila sa di na pakigbato mga kaaksyon, hindi ang interest sang publiko, kundi ang interest nila, interest sang iban, interest sa mga dalagko kag poderoso nga mga tao. Kag simple ila sa nga kaulingon nga interest dapat hindi na napapadugayon sa pwesto pa. Kag nila ang mga tao mag-aksyon na kapapili sa maabot nga 2022 nga eleksyon, hindi na ka mo maghala ka pa tumpik-tumpik para ipahurabog na sa gilyon sa ballpen kag papel. Para nga hindi na maparisan pa wala. Hindi na makapanggamot pang ila sa nga abilidad. At hindi na sila makabalik pa sa ila sa nga posisyon. Medyo masakit-sakit man ang katinaga mga kaaksyon. Bato-bato sa langit na mga politiko. Ang maigo di lamang kigha. Kurti subong panahon mga kaaksyon ang mga ultimo nga mga tao muna yung makaluluoy. Hindi na kita dapat magpadaog-daog pa sa ila. Dapat kung mahimo pa lang bato kita kung masarangan. Imuon tang masarangan ta para nga makatibawas kita sa kapigaduhon. Kag mauntat na rin halakay inaway sa mga yara sa poder, yara sa gobyerno. Alas 9:55 na Action Radio Philippine Standard Time. Sa mga late tuners na to, sa mga nag-monitor na sa to sa nga live stream, di mga mga bahin sa kalibutan, steady ka mo da, daralang ka mo. Kay dugay-dugay, i-acknowledge tang inyo sa ligay padala nga mga mensahe.
Ato sa mga aksyon na unit reporter sa Balita Nasional. News Center naton aksyon ang defensor. Ang sa patrol temprano pa nagalibot aksyon na John Diaz with aksyon na Nixon Tahom. Mga aksyon unit reporter sa ato sa Sur Central Norte nga bahin. Baybay man akong bukid, Sur man akong Norte. Mga balita hindi magaluwas basta ara naka-standby. Ang ato sa mga aksyon unit reporter. 56 minutos na kaligas sa tak ng alas San 9, 4 ka minutos na lang, curfew na. Makalaluoy ang pila ka mga mobile nga baligya bla. Dali sa may dala sa Lacson, nagligad to, gain saway sila. Sa ato sa nagarovig ng mga otoridad. May reklamo to sila nga, okay man itani sa sawayon kami di. Kung curfew implementation ng paghamalan. Pero hambal nila, kung tani, sa lamahon bla. Kung tadi, ang ibang nga mga lugar, muman, parehos nila nga nag-negosyo na sining mobile, confod mobile ni. Ambal nila nga, spiyak to daw, ito yung ginadakop ha. Inigay man sila nga dakop ha, saway lang ha. Akon madakpan kag kon masaway ka pilak beses na. Ama na ng time siguro nga, pwede ka nakigan. Pwede ka na multahan. Kaman ang nagligad nga advice nato sa sining nagabaligya mobile, food mobile mga ka-aksyon. Para sa TV media pa lang pula panghimos na kamo. Para nga hindi kamo magyanda, hindi kamo masaway. Ang ini mapagtuhan yun sa inyo sa nga negosyo. Kasi sa ulihi, dumalian naging kamo bla. Walang nasabok-sabok nga balita. Ano mga balita nga dapat ato sa nga pagtutukan dari sa ato sa nga pagpangalagad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa bahin sa nga balita lokal, halong-halong gid kamo. Halong kamo kay subong lamang gabi. Sa isa ka dalan diri sa mga downtown area sa nga syudad sa Bacolod. Isa sang masako-sako nga dalan bangod pag-abot ganing alas 4 tub-tub magsaka alas 8 sa gabi. Damo na mga tao nga nagasinumbali. Pati ang mga salakyan. Kaning kadalan ni sakop sa nga downtown area na sentruhan. Asang panulukan sa mga tao sa mga gabi. Tangod sa panibag-o na naman nga pagka-aksidente. This time salakyan nga di pasahi naman. Ang ruta sa Fortune Town Central Market. Ang mga nagasakay ito mga ka-aksyon, may mga bagras kag pilas garangkol sa lawas nila. Temprano pa sang gabi na tabuho ang ining insidente. Damo kay nasa nakitaan naton nga mga ka-aksyon ta nga nagapangyususo, normal bala na. Yara ginaya, mayara ganit tao nga bisan ano ka dali-dali niya. Yara sa makitaan nga sa dente, mapundo ginaya ka balantaw, mapuno pamangkot man. Kaya na initial nga information, initial nga detalye sa nga balita na palastar na. Sa ato sa nga patrol with action na John Diaz, pero ito'y base may labing ulihing update sa niya. May labing ulihing information. Aton bantayan dugay-dugay. Para magadiban siya nga balita, importante mga ka-aksyon ang planong pagpabalik sang ginatawag limited na face-to-face nga klase sa mga piniling nga lugar dari sa pungsod sang Pilipinas. Mo gining ginahulat sang kalabanan ho. Ang balita mga ka-aksyon nga laban-laban dayon gini siya. Kag dari sa Negros Occidental, oy mayara sang isa ka eskwelahan nga pribado nga nagpahibalo mga ka-aksyon nga ti sila isaman sa magabalik klase. Kamera sila sang nakuha na nga Certificate of Authority. Amon na rin ginahulat sang kalabanan bala bangod damo na sang hindi lamang estudyante mo kundi pati ginikanan damo na sang nagakatakan. Sugid ko daw. Sino may ginikanan daw ay kakatululo man. Sa diyon nga mag-abot ang module, magkuha sila module sa eskwelahan man. May hands up be. Wagid ay.
sang kabataan kung kaisa hindi na mamapili ito kakatak-an naman kung kisa naluoy lamlaga bagol sa kadamuon sang kadamuon sa mga modyol nga dapat nila sa nga ansiran dapat sila nila sa nga sabton mayad-mayad nga balita ni mga kakson kay laban-laban nga ang masabing nga pagkatol sang bagol sang pinaka mga ginikanan politik answer sa modyol amo na ni ayhan ang amat-amat nga pagkadula sang korisong sang nawong ni nanay ni tatay ni tita ni tito o kung pati na ni lulo kag ni lula mayara gani mimes nga nakita ko sa social media ang ginpost nila nga picture, ang picture ni DepEd Secretary Leonor Briones nga taga Negros Oriental. May nakasulat, kakuno si Briones, may panawagan. Panawagan ni Briones. Hoy mga laon, buligi hinablos yung answer mo, Jol. Amo gisa nabalaan niya ang Pinoy, no? Himo-himo sa sining social media, no? Ay, pagkipi-kipi, kamo kay base ko makadasma, makasandad kamo bla. Diyara kung kaisa nga below the belt, di kaya natawag mo. Labi na mga kandidato sa mga ano gadihimo nila Tarso. Number 1, lantawan nyo bala damo sa nagatripping subong kay Manny Pacquiao. Ang sadto mga daw si Kwawi nga pag-English bala ni Manny Pacquiao ginpang tingob nila ginimuan nila ini ginatawag nga mimis. Hindi ko nako ka Manny Pacquiao makita ko na malain man buot ko eh. Alang kay ti amo na iya amo na Manny Pacquiao to lang alang na taguon. Manbudlay ko mga politiko kang halak kakatago sang imo sa tutuod nga batasan. Kaya si Presidente Rodrigo Duterte kung nga ating alak kamong damo sa nagapalakpak sa iya once nga magpamuyayaw siya. Once nga magpakita siya sang iya sa ding kaagrot. Kaya nga damo sa nagasiling amo na yang tutuod pamatasan ni Presidente Rodrigo Duterte alang-alang nga taguon na. Amo na nga damo gyapon sa supporter si Presidente Duterte. Pero subong amat-amat na makuno nga gapog bugday. Nugbiya na spusto mo. Normal na dari sa Pilipinas. Ang balita mga ka-aksyon. May pila na sa limited face-to-face nga klase. Ang balita dari sa Negros Occidental mayari sang isa ka private dari eskwelahan nga nagpabalo bukas na sila sa ilas campus. Ginatawag ini mga ka-aksyon nga pilot run sang limited face-to-face classes sa mga eskwelahan nga nahamtang ini sa mga lugar nga ini ginatawag ba nga low risk o kung may madabo nga risgo sang COVID-19. Tanong ni magasugod sa mga umpisa ni November 15 apit sa 15 sa bulan sa Nobyembre. Man may ganyan presentar nga timeline mo sa implementasyon sang sining pilot run gani nagalawig tub-tub Enero 31 sa sunod nga tuig. Ang matabo sa sunod kay Education Undersecretary Nepomuceno Malaluan kaya ba nagliga nga mga sinimana siya man nagsiling mo nga ang limited face-to-face classes magasugod dungan sa pag-umpisa man sang second grading quarter. Yang matabo sinisuro kay Malaluan sa katapusan nga bahin sang subong bulan sang Disyembre. Tinguwaan gid kuno sang DepEd nga makapagwa sila sang initial assessment sa sining pilot run. Magapagwa sila sang pahayag sa kun bala maayo ang resulta sang sining pilot run face-to-face classes. Kag bala pwedeng dugangan pa nila ang mga lugar nga himuan man sa mga ka-aksyon. Kag kung pag-abot sang Enero tuig 2022, pwede na mabalik ang face-to-face nga klase pati sa mga public schools. Ang tuman ka na mo sang pampubliko nga malutuan sa pungsod sa Pilipinas mo. Mayo-mayo kag importante ini nga bagay nga nahatagan nila sang pagtamod sa ato sa gobyerno bangod kung hindi mga ka-aksyon kasi madugangan ang kahuyanan sa Pilipinas pala kag kahuyanan sa mga tawo nga nag-start diri sa Pilipinas nga aman hindi bala kita bahuya nga sa datos mga ka-aksyon ho
Sa datos nagapakita kung patag sa edukasyon ang paghahamalan, pangkalibutanon, ang pungsod. May duha na lang gali ka nasyon, may duha na lang ka pungsod sa kalibutan mga kaaksyon nga wala pa makapabalik sang klase bisan limited face-to-face classes na lang. Kag sa duwa ka mga pungsod mga kaaksyon, isa dirang pungsod sang Pilipinas. Duha na lamang ka mga pungsod sa kalibutan nga wala pa makapabalik sang klase sumugod sang ang World Health Organization o WHO nagdeklarar sang pandemya. Nag-start ba ding pandemya mga kaaksyon Marso tuig 2020 mo? Kung ikaw ari diri sa Pilipinas, hindi kayhan mo iha kung may ara ka sang amigo nga sa ibang nga rasyon, babangkot, kamusta da, balik ng klase niyo ay. Alang-alang magkamo magsabat nga balik kay way pa, magsabat ka mo ay sabton ka man sa istorya mong amigo, miga mo sa ibang nga rasyon, ay siling ya, isa gali ka mo sa duha na lang, kapungsod sa kalibutan, nga way makapabalik amat-amat sa klase. Ano mo na ang pagpabalik kay nagalililasay layaw? Ga ako sa hanay ang mga opisyal atos gobyerno de. Gabidan tayanay iya. Yara gani gahambal nga sana all. Di bla? Oh, sana all may ara sa kamuni. Nagligan nga September 13 mga ka-aksyon duman ko dari sa Pilipinas, gintestingan man nimo nga mapabalik ang limited nga face-to-face nga klase. No? Okay man tong resulta. Although nga ti mayara sang pagka-infect no sa pila ka estudyante kag manunod. Pero gamay-gamay porsyento. No? Dudubang ko to sa 500 ka mga estudyante nga nagtambong sa limited face-to-face nga klase sa NCR. Ilan lang to man? Isa or duha, no? Ang nalatnan o natapikan sa COVID-19. Tuma kagamay. So isa to sang gagibasihan ako nga nag-decide ang DepEd pati na ang Commission on Higher Education. DepEd para sa mga pampubliko nga balutuan. Commission on Higher Education para sa mga pribado. Nga sa saning November 15, namo na sa mga public schools kag private schools. Ang magabukas sa Ilesari Campus para sa limited face-to-face nga klase. Namuno ko mga ka-aksyon nga dari sa Negros Occidental mayara isa ka pribadong bulutuan. Ara daw sa may Kabankalan ang ginatawag mga ka-aksyon nga Southland College. No? Isa sa mga private nga eskwelahan, malakip man sila, no? Maupod man sila sa limited face-to-face nga klase mga ka-aksyon. Pribado na sa nga eskwelahan, nakakuha sila sa Certificate of Authority halin sa CHED. Sa ini kapahanugot nga makabukas na sila sa Ilesari Campus, magkapatagayon man sang face-to-face nga klase para sa Diploma in Midwifery. Dara na sa may dalan sang Rizal, Don Emilio Village, Kabangkalan. Private, non-sectarian, co-educational institution kaya tukod sa itong Marso tuwig 2009. Isa inisang bag-o nga educational institutions sa Negros Occidental. May preschool, grade school, junior high school, kaga senior high school, all the way up until the college level. Kaya mo na, ang balta mayo ni mabalaan na naton, karang kung bala pwede na kabasarangan na naton ang pag-amat-amat hikutar sa mga butang pakadto sa natuwag nga new normal. Ako tob nga maangko naton ang handom ta nga magbalik sa normal na gid nga sitwasyon. Ang singgitan santaran, sa inyo nga nagasinggitan ka maguray. Sila magsinggitan nga mga tuga ka mo sa alarma, skandalo ba si patawag ka mo pulis bla? Singgitan sa inyo balatyagon. Amo na nga singgitan, gini nga batian mo. Man balatyagon yung kasinggitan.
nga kamay pa initanan ang matigayon na. Sa Visayas, ang mga public schools makakson isip-isip ko man may 59 mo o 59 as of October 25 nga listahan nga nakuha na ton public schools 59 public schools ma limited face-to-face. Dari sa Visayas, isip ko mga 21 galing kita ko diho. Ara sa ang iban, ara sa Antique, may Cebu. Ang damo gini may Leyte man. Samar. Samar damo-damo diho. Kasi buwas mayara sa panibag-ong listahan ni October 26 na subong. Sa October 27 may basi may bag-ong listahan nga magadugang bla. Kag basi dari sa aton sa Negros Occidental basi mayara man. Una ton tara no. Kaya sa Visayas makakson tes sa salin tara 21. Why ko di makita 21 lugar nga Negros Occidental. Jadi sa surat sa Bacolod nagligad to ginrekomendar ang barangay Alangilan. Hambal to ang kapitan sa barangay mga kakson nga ops hindi lang anay. No, hindi lang anay kiti ang kapitan sa barangay mo na siyang may hibalogid direkta mo kung anong sitwasyon sa iya sa ring lugar. Pero ginhatagan mo to sang konsiderasyon. Alas 10:12 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang viral nga balita mga kaaksyon sa sunod sa Iloilo ango sa siring bansagan ng Salawayon. Ang bansag sa iya ti may pagkariw tumado man. Kung Salawayon ay isa katawo, ang magulang sa Salawayon is retubado mo. Dasdan ta naman kanti na muno tara ni kaina sa ato sa nga palatuntunan kaina sang hapon action reports after operation in sugpo na ba kina sa action na farming line no sang ining balita bala nga digto sa Iloilo mo gining pinagkaginahambalan to kakason siya sa pwesto hindi man guro di pwesto man lang niya no dara sa bahin sang assist as regional office sang land transportation sa Iloilo sa Ilohon na lang isa ginmanduan sa mag-explain agkadto dito central office sa LTO kung ano ang natabo nga ang ginakusahan ni siya nga siya mismo opisyal sa LTO pero siya ang nagsupak sa patakaran sa pagsulundan angot sa trapiko. Biting the red light malang yes sa violation galing nagpalagas siya sa traffic aid. Nagdulog mo sa saunhan, ginambalan niyang traffic aid nga nag-flag down sa iya. Kasi nga, sunod lang ka mo sa akon to ha. Nagsunod man, pagsunod gali dito sa nagkakanto sa opisina, sa LTO, tiyambal sa traffic aid, ay taga-LTO, gali ni. Viral subong ini nga balita, viral subong ini nga tinuga. Dito sa Iloilo. Hindi dapat pagparisan ni mga ka-aksyon kung mapapatunan na may violation kaya sabisan beating the red light lang di. Ang balita na is nakasupak ikaw sa kasuguan kag ara ka pa sa ahensya nga amo ang nagapanguna sa pagpatuman sang sina nga kasuguan. Kung mga pulis ne no, kung mga pulis din ka amo ne di madugayan ni daw. Kasi kung maglabot pas punto patawag ni ni PNP Chief Guillermo Eliazar. Inakon pulis galing kabanti LTO ni. Amo ta mga suod gid nga mga amigo, mga kakilala taga LTO, mga mabuot iya. Kag tampad iya sa pagserbisyo nila bilang isa man sa kakatapo sang ahensya sang gobyerno. Manara ka sa gobyerno, ang sweldo nga ginakuha mo na kwarta sang tawo. Kung ara ka sa gobyerno, may ara ka ina sang ginsompaan. Kung matuod ng akusasyon mga ka-aksyon ho, sa Assistant Regional Director sa LTO, Western Visayas.
Nagkahuluya man sa kwerpo sang LTO sa Bugos nga Western Visayas. Ano ba lang Negros Occidental haw lakip sa Western Visayas. Gabay pa nga maklaruhan ka batagan ni tanan. Kung napamatundaan nga nagsupag man dapat panaugan sang penalidad. Panaugan sang konado man nga sentensya kung kinahanglanon para nga hindi na masulit ang iningasahi sang insidente. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Okay, 16 minutos nagkaligas sa tag ng alas 10 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kamusta sa mga nag-monitor sa ato sa ding Facebook Live, no? Tulog testing kami ni Action Elway ho sa ato sa ding Facebook Live ho. No? Kay gintabo ko gindi sa ginatuwag man nga pilot run sang face-to-face classes. Naga-pilot run man kami ni Action Elway sa akon sa ding Facebook account. No? Ang last ko Action Elway nga Facebook Live sa nga programa ko sa ako sa ding Facebook account. Why pa COVID-19? Imaginabla. Pag nalipat ko. Sang New Year coverage. Sang December 2019. May COVID na to. No? Itong last kong Facebook Live. So thank you sa aton sa ding monitor sa live stream naton. Mga 400 slak bilog. Okay mga nakson Elway. Tiguan talang karon Mag-knowledge na mga 400 plus nga mga viewers naton. Thank you. Daw ba pati ba nang aton sa mga tagpalamati ba? Sige, arin ang patrol. Kabalaon tama ka-aksyon ng observation report. Kamusta hontang surat sa Bacolod? Area to kay naging muno ko nga aksidente Fortune Town Central Market nga di POJ. Dito sa may Locsin, Luzuriaga, hot downtown area na. Report ka na baton ta sa mga gabi nagbalos diri sa may unhan lang naton. Diri sa may Burgos, Lacson. May report ka na baton ta nga mayaraman sa aksidente. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Sa Patrol Observation Report with Action Jan Diaz. Action Jan, kamusta Bacolod Subong? Please come in. Exactly, Action Market, subong nga dati. Ari ko rin sa isa na naman sa vehicular accidente na naman no? Ito na doon. Dari kami sa tubang sang kagubalang entrance, kabalo ko na hospital entrance sa Butanga. Ang Corazon Locsin Monterrey Memorial Regional Hospital. Dari ayon sa tabok sang Sanders, bra, no? Ulo na sa may entrance at sa hospital. Subong dari na natatubang sa Sanders ining entrance Action Mart ng Regional Hospital. Dari nagluntag yung accident case subong nga gabi na naman. Kung isip ko sa mga nagkuberan ko accident, kapat na nimong subong adlaw. Kapat nga vehicular accident involved this time. Isa ka auto, privado nga silakyan, sa kining isa ka motorsiklo, no? Nga ginamaneho mga ka-aksyon sa isa sa lalaki. Kung makita naton subong nga mga tiniyon diri sa area, wala naman di ang salakyan, wala naman di ang auto kay sulod na sa may hospital. Samtang ang isa maka-aksyon sa motorsiklo nga involved, ari pa rin may ginabulong minor injury, no? Pero kung ng taon na natin pila na sa aksidente, no? Pero palos lang. Kaya nabigos na barangay 14, kinakauna Barangay 14, atong save na Action Mar, sa temprano, patakse ito inside swat itong isabla ka walo kapigatang lalaki nang nagatang basura, nagtabok o naghampang sa labis kilisan dalan, gulpi lang naglabay man ng taksi, kinabungguan na to ang walo katuig, wasaktong iya toong nga tiil Action Mar. Wasak itong tiil ka 8 years old nga bata ng lalaki, nga residente sa barangay 16. Pagkagulugab nagbalos na sa Locsin, ay, iwa naman ka jeep, no? Duwa ka libasay ka jeep ni alihis sa Fortune Town na nga ruta, nagungguanay.
may mga injured man sa mga aksidente aksyon na Marlon. Then pagkagabi naman mga pasado mga alas 9 ng gabi nagbalot dito sa area sa Burgos Lacson. No, Burgos Lacson yung area nagbalos isa naman to ka motorsiklo puntan the rider na ba? Nag-deliver sa mga pagkaon action mark. Nag-alang-alang man to ang rider sa food panda. Nang daw go na siguro sa motorsiklo. Gulpi na naglusot natin. Election man, nabungguan ng to kila sa ulo. Nagkitiwan ko na may ito. Kung mo sana, siya din, no? May mag-go nag-aluhan. Diba sila? Subong gabi, most likely, maligluhan na ilang maniguro kayo, minor injury naman nining naangkon. Sining lalaki nga nagamaneho sa big bike ni. Do big bike ng iyang Ducati, guro ni. Na? Nga nagaduag sa ilong motorya ang private do na tanto damage gid man pero tuto nagsulod na sa may hospital action Marlon mako mo na bala mga aksidente sa dalanon subong adlaw pero kita mo dapat halong gid ang mga motorista no ang bisan ginadala mo ang sasakyan 4-wheel vehicle motorsiklo tricycle kagiban pa siguraduhon mo gid yang kompleto kag hinay ka lang sa imo nga pagmaneho sa sasakyan agod man imo malikawan ang aksidente sa dalnon akon kagabihon aksyon Marlon kaya mo na gani ang atong nga reminders permit sa itong tarang nga matag para mati balikan natin sitwasyon sa traffic ko mayari di anom ka mga taxi ho sa gwa sang ospital nagaparking wala tulat lamang nagkaroon namin mga hingagaw pauli at least meron di taxi nagahulat para sa ila mga kaaksyon wala labot kinaba kaluluoy ditang sitwasyon sa mga nagabantay sa ospital no barikutot bislaw sa kwasang ospital action mar sa may entrance dampi kaya tiwala man sila matulukan wala man sila maigdaan di man sila pwede kasulod sa ospital kaya bawal man no kapag tawag lang ininig kag kung may kinanglanon ang pasyente pwede ka lang paliyog sa may security guard sila na mismo ditong maduhol sa babaw kaya bawal man nga magsulod sa may ospital naman yung sitwasyon diri damo ni action maray isip ko hindi naman ginubo sa timing ari din naka-standby nga mga watcher ni sila tani sa mga pasyente ilagay ko wala ka choice dra ka lang gid ma-tiner ulat ka na lang. Kung may cellphone ang imo nga imata, titawagan kanila para ma-request ang imo ang ilang kinanglanon, mahatag mo man bila yon. Kung wala, bulugod lagi para sila man nga sitwasyon. No? Libot-libot, naman ipataan pa paano naglabot na kami dito sa area sang Mansilingan. Nakalagaw na kami dito sa bahin sang Barangay Panokoy. Tanggop do karinong niya dito sa may south, no? Dili na lang downtown area masulok ko sa Action Mar. Masako gining downtown mga sunod nga mga sinemana. Kaya bukas sa digadaan ng bazaar, no? Kaya inagani kita na mo na makamat sa nagapuro cluster sa ila na mga baligya. Pwede ka to kapangundra. May baligya Action Mar ng sapatos. Iba na ilig sapatos mo. Mahilig sila magpang ukay-ukay. Kaplastar na aksyon dyan ako. May mga baligyan ang kompleto na? Kompleto na may ara na pang cellphone. Kung gusto mo baguhon ang casing sa mo phone, pwede ka ito kabakal. Kubain mo charger, may ara ito balaklon, pwede ka man ito kalusot. No? Kung gusto mo naman nga mga gamit nga iban ito dara accessories, pwede ka man ito kalusot. Pang bata, may ara man. May mga perno na bala, mo nung uso, subong mong. Sige, may yung baligyan na ito. Kung kinanglano mo, trabaho mo, mga sapatos, para doon Japon, mo sobrang ang banilang gwa mo la. Ang itsura mo doon nakapormada, kag isang gusto. Kung sagad siya magpili, bisan dra ka bakal, kurte ng epektos lawas mo, maayon ang pormada mo. No? So, pwede ka nakababakala. Most likely, kung mga bazar, ina-expected yung nakabulubahagong presyo, kung ikumparar mo mabakal katulad sa mga mall. Kung sa sunod sa mall, mahal gina. No? Pero kung dra ka magbakal, bahadog na Action Mar. Iba gini ka bakal na dumang ko sa mga kortina, bla? Tatlusin, meron ka tatlusin mong punda sa ngulunan, dahil na iba nagpamalaklon, especially kung wala ka kita sa pwesto sa mga downtown, kaya bawal naman tumadaan ng sidewalk, kaya nag-clearing, ginatawag nga ini, at iyan mo naman subong ang inadili na kami siyan, hindi naman sila mag-silo, tanan na, mga mga uso subong man, mga pinta, pinta,
ano ganit panawag na ginadahil na nila action mar, walang kalabanan, uso sa mga bayo, pwede ka man nakabakal dila sa may plaza, no? Galing kay ang bulak, kaya sige yapon maklanay, at ubang malasang San Sebastian Cathedral, ginaalaw na dagali nila nga mag-transient lang bala baligya bulak action mar. Pero basket lang hindi naman bidulog, galing kasi iban kung lapit naman lang, ka na naman bakal gini. Pero kung tinuloy man sa nagabaligya, dito ko sa Bayan, pero sa regular din ka nga baligya sa bulak la. Kahit mahal man na preso sa bulak, kung mahal na ito, 35 ang kada stick. May talagang taga ni kada stick sang siyang bulak action mar. Ganun kay alam mo na kuno ano. Di pwede nakabakal-bakal nila, no? Kung nakibot ka naman sa mga patso, labay namon sa mong gabi, tilkano, pasrado sila. No? So una, kung lapit lang yan, bisa na alas 8 sang gabi, as 9, alas 10 yan. Tamo ka naging agaw. Kinawit, ano pa man, 20, ano pa lang, may size. Sa buwasa. Ay, doon na lang kadlaw, no? Ito, 28, apaka 28 na nasa. Ano man 28, kung 28, pasrado. Ang sa Bacolod kag Negros Occidental, 30 pa ya. At 30 pa. O, NCR to yung October 29. Okay. 30 pagli. So meaning, at sa 29, kalakad sila, kabisita sila, no? Laban-laban akson na dyan, amo naman ni sigurong sundon, October 30 to November 2, dari sa Bacolod kag Negros Occidental, kay damo nakson dyan sa mga local government units, nga nag-issue sang ila kaugalingon nga executive order paagi sila sining mayor nga naga-adapt sang damlag lang EO nga gin-issue una ni Governor Bong Lacson. So kung sundon gani. Oo. Dahil na kung di align na iban ng mga manuwa mo. Correct, oh. Mabaga ka ron niya. 30 ka rin niya. Kapag diyak na, ka mo, ulo ka mo da. Ano lang ron, takot-takot, kung dito ka manuwa, mas mayo kung aligned. Para kung magpananago ang tanan sa 2030, pinanago na lang gid, no? Ikaw ya, sanaw ka ba pa Isabela? Ha? Ikaw ya, sanaw ka ba pa Isabela? Oy, may chansa. Why chansa? Oy, chansa. Ay, ka din sa kulot mo. 30. Okay, close magaling no? 30, 31, 1 kag 2, 4 kadlaw, close. Apat ka daw close kay 1 to ari ka nabigapon kay duty man niya amig jayo wala nga holiday Gani, ano pa tayo nag-holiday amo niya pero sila nga naintindihan na nila no ang buwas guro titingan sa buwas kito pwede pa buwas sa hapon sa mga Wibes pwede pa man na titingan sa kay iban na ginagaw ginamo gina-check ni naton kung ano ang mangin sitwasyon sa biyahe gina-check naton sa series kay Ma'am Dede Valios kung ano ni ang sa 1 and 2 kasi kung before yes Alas 10:28 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time na utod ang linya ni Aksyon John Diaz ang ginastoryahan namon mga ka-aksyon ang angot sa closing block sang tanang kasahi sang patio or sementeryo dari sa probinsya Quezon. Aksyon John, back to you. Yes, Action Mar, no? Kay kinbisitahan namon. Kabalo kami ginapangita, kami kita ka ng trending ng mga panson, ginagaan nila disenyo ng iba nila pinta. Kita ko to, Aksyon John, ang last nga nakita ko, ginpintahan niya ang disenyo sang pansyon sa iya sining amay blato mo. Panson, gini nga sigarilyo? Sikat nga brand sang sigarilyo, kay kuno napatay iya sining amay sa pagpanigarilyo. Oo. Kaya ako na kilala man sa una. Gusto niya ilimno niya ya. Oo. Diba yung kay Trenda man sa mag-design ng pansyon to. Trenda mo, design na yung lain man. Ginapangita naman sa kulot ko, may amo sila wala diriya. Gaway hindi sila naghahatag sang artistic design. No? Kalabanan, design niya sa mga lapidaing. No? Lana nila yung pang disenyo, Action na Mar. Yung pang bit-bit na kayo nalabay kami sa may Burgos Public Cemetery. Damo na ka bit-bit sa mga pinta, brush, at iban ka pasugo na namang liyog na naman. Di kikatagas yun asang sa sampaw sa may Burgos. Kaya taas pa si mo, blang mga sinampaw ng mga panson dira. Iban di nakakita. Kaya ba nila, iban ko nung ilang, ginapang bungkal na. Ito yung memo, pag dinamo-damo sa daan niya. Kaya mo ang kanapin ng ita, Action, sa common ang iba na nagadiretso, no?
Anyway, sa sunod sang Bacolod Subong dati, may mga areas dulong yapon, ilabi na pala sa may si Casco Dampe. Siguro pa sugaan sila nilaw na magtimbang nga ba sa Major Conferential Luzon to si Casco. Pero tayo mga proyekto bilang nga maayo, kaya di makapasanag-sanag sa dalanon, likaw sa aksidente, Pampanga Metal pala nga daan, ano sa may DM Dampe, tabok sa may areas ng Alis, bao ka mga dulong sa itong area, no? Lalabot ng mga kalanaan na yung limnang yung daan kisa katabok lang mga customer delikado para sa mga motorista ng galabay nga ibang yung naghahalong pero kisa ay gumugin mamurot hindi ka kamurot la kung sino katabok sa dalanon basi mabungguan no ikaw gyapon mamalay ranap halong sa totalan nga mga kakson nga nagabiyahe top sining mga tanion ang bango kaina hopefully mangin manami ang panyempo ba ginatuman gid kay dinami nga lakad ng panahon subong nga kagabihon mga kaaksyon. Anyway, sa totalan nga matag palamati basta magsining nga panahon mga kaaksyon tandaan nga sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz una sa bato sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Salamat aksyon na John Diaz. Balikan na lang sila karon sa natipon nila sa nga balita. Detalis ang iya sa report. Alas 10:34 aksyon Radio Philippine Standard Time. Iyak na lista na yung monitor live sa ato sa Facebook live ho. Ay sana silinta na daw pilot run manaton ini, no? Sa koto malabutan talang ha kay 500 plus ini, no? Koto malabutan talang, okay? Kay amigo ta Bernard Tabino, Toto Ronnie Gordon, nagabonitor, Romeo Matulak Florete, thank you. Oy, kay Toto Jonelo Alfonso family, dira sa may Barangay Tangob, listening Alfonso family. Sa Porok San Roque, Barangay Tangob, kay Zazi Fine, Akupan de la Cruz.
kay Kumari Michelle Diosera Verdean. Kamusta na kay Joan? Kay Yuan. Yuan Verdean. Hello! Alright, Maria Teresa Alfonso Tordelios kay Manang Maria Teresa Alfonso, kay Parita Roderick Escalante ng Aboritorman, kay Jorila Mirasol Chu. Araman Gaboritor si Ikaw Lang. Ang tupad ni Ikaw Lang si Totope, aras tupad ya, no? Si Toto Jomar Tamulin, Plaska, kay Nanay Letena. Kamusta lang ko na, no? Sige. Okay lang, ang iban nga 400 plus balikan na naman Action Henry. Sige, sa pagbalik natin na report ni Action Roger Goteb, ha? Alas 10:36 Action Radio Philippines Standard Time. Sa ato sa ring live stream, nalista live stream si Martin Aliling, si Yvonne Bueser. All right, good evening Action Marlon, sharing, evening everyone, thank you. Okay, si Dennis Nuestro, good evening. Si Star Mayo, Jen S. Bueser, thank you. Si Yudes Christ Gabriel. Mayroon kami Action Marlon, panami gikan sa La Carlota City. Si, Ma'am Jean Bueser, smiling sa. Milay Oligo from Barangay Tango, Bani Cafe. Si LG Ortiga Borja. Okay, mayo lang papamati ko no, sa tanan ng ating Porok Malinong, Barangay Tango, Bacolod City. Ang Porok Malinong, sa may area, no? Porok Malinong, LG Ortiga Borja. Okay. Sige, matry tada lagaw-lagaw sa Porok Malinong, no? Sa Barangay Tango. Salamat LG, kabarangay ko niya. Tamiyo lang ni Milail, si Jinky Dialagdon, Marilyn F. Fatibag, Nobel Amar, Alex Monteza. Okay. Rosalio de los Reyes, watching live, family Kilantang Hokson from 5th Street, Progreso Binalbagan. Always ga pamati ko no? Glazel Doroteo Latoza, good evening. Kag sa tarang-tarang kipamati sang Action Radio, especially sa taga Porok Bagong Silang sa Barangay Estefania. Alright. Jinky Dialagdon, Tamiya si Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Monteza, Milan Oligo, Michael John P. Sison, Lily King of UK, Maryland, FT Bag of Japan, all my family sa Barangay Pandaron Silos, DSB. Okay. From Arizona, USA. Christine Menyes, Villalobos, Action Mar, Ari kami, Barangay Pandaron, DSB. Jeffrey Arcoyo, good evening. Bro, Hinovia, kamusta? Thank you, okay lang. Donald Cabasa, good evening, Action Marlon, watching live from La Carlota City. Chris Vilma Trias, watching live, East Home 3, Barangay Estefania, God bless. George Gargasiran, tistingan iyalang guro kung applicable sa iya ang traffic rules and regulation. Hindi, gid. Minano ka applicable sa iya kung way sa madakpan kung way sa ginlaot sa duha ka traffic enforcer. Christoph Makuring, monitor lang ko, thank you. Si Clinton Palma mayong gabi. Si Danny Disiot watching live. Toto Jerry Asiro Jr. monitor makina si Toto Jerry si ato sa live stream. Okay. Abisi Caballo Fuentes live sa Barangay Beniquil. Araman si Star Mayo, good morning. Good morning. Morning to sila po. Gamonitor sa Lakeside Dentistry. Okay, nagapa-clean sang teeth si Ma'am Star Mayo. Good morning, Darasimo. Good morning. From Minnesota State, USA. Sinday Plaza, okay, ara namin yung gabi. Si J-Mac Hamantuk, mayong gabi sa Marlon. Check attendance lang. Hobalabina! Thank you, Gabonitor, sa ato sa live stream. Ang sa Facebook Live, dugay-dugay naman, balikan ta ka mo, no? Kay parang at least ma-on air good. Thank you.
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y samsan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala kang palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tinagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para Pabalik sa ato sa ring pagpangalangad last Dias 49 Action Radio Philippine Standard Time. Si Parita Manimo Veres patamyaw lang sa duwa niya kabata kuno happy birthday. Tunga ng birthday ni pare, no? The boy kag si The King from Manimo Veres. Linda G. Jackson from Quezon City, Metro Manila. Jofran Sorongon Jr. Hambal ni Jofran Sorongon siling yakap. Monitor lang ko di. Kapa. Alright. Si Ko Hei Sean. Pangging akong pangga. Pangging ko rin na. Yad ni Balalitan Tuwala watching. O siyempre amazing guay magbano. Thank you. Alas 10:50 Action Radio Philippine Standard Time sa ngabahin.
Standby na sa piya kalinya sa aksyon Roger Gote Hibalaonta ang balita gikan sa Northern Negros. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon na Roger sa detalye sang report. Mayang gabi, please come in. Yes, Action Marlon sa Ikbong sa Rai. Norte ka sa probinsya sa Rangers, Negros Occidental. Medyo matulog sa web na Action Marlon pero may update kita man sa mga nabukurahan na sa Action Marlon. Ngayon na ay total population na patgid nga mabakurahan mga 101,000 pero target kita sila mga 113,000 na muli siyang may ara na ngayon nga medicine ang sinapas sa kay Dr. Maria Victoria Banyas ang kasubok na Relaxo Marlon sa mga 23.26% ang nabakunahan sinapasan kay Dr. Maria Victoria Ibanez sa Kamot City Health Officer kag first dose kompleto mga 27,009 kag complete vaccinated daw po ang naka second dose na mga 20,690 Action Marlon na. Naote mo na ang naka butang mismo gin sa nila sa may isang bilis ka isang nga Facebook page yan sa pagsulat sa katisa. Jer? Sa parang kaiwatan sang National Correctional Justice this week nagapay walo mga sumaron ang Bureau of Germanic Criminology nga nagaparayon man ang gila sinigali nga recruitment para kung sino magsulod sa pagka-jail guard o kung mag-indra kung mag-join man sa Bureau of Germanic Criminology sa tanan nga gusto mag-indra. Sino pa sa kay police o kung kay jail warden na Chief Inspector Davidson Aguilar sa atong sila porsyonan sa atong sila nga interview may katara sila nga recruit Ang Bureau of Jail Management and Penology Regional Office 6, no? We have an ongoing recruitment naman yearly, no? So with regards of our the requirements for so ang mga interesado sa Marlon pwede lang gid makakanto sa bahin sa Bureau of Germanic Criminology diri sa may kinatsakan kasi kita lang gid kay jail Chief Inspector Davidson Aguilar kay sa mga jail guard na mag-inquire agad gumatagani ang full details may katransaction nga recruitment Action Marlon na. May mga yun nga mga opportunity kasi mga 29,000 ang jail officer 1 ko sweldo up to 37,000 na sweldo sila Action Marlon. So muna yung mga balita na ito. Jer? May sunod sa kadisyon. Musta si Mayor Badeng sa bungda? At si Mayor, kundi nagpasitiban to siya, pero sunod sa Dr. Maria Victoria Ibanez sa ito, sininga pagkikako siya, nagbalik ako nag-negative naman siya sa repeat swab test siya lang. Okay naman, balik naman siya sa iya sininga trabaho, ay doon ako na nakabalik yung mga office, pero magpapayag ni Dr. Ibanez. Okay man siya sumalo na kay isa pa kung parte sa lakat sa community sa Jereway magiging kontra mo niya po to si Limawe Garganera bla yan so ay man niya may Mayor Bading wailan sa galing ka kwadya ka istorya siya pero okay siya sumalo na sama niya ito lang ang report malita informasyon gikan diri sa may norte man sa probinsya sa Negros Occidental una sa malita una sa aksyon sa aksyon Roger Gote report sa Bacolod Aksyon Radio Aksyon! Night Patrol Field Reports! Salamat sa report ni Aksyon na Roger Goteb. 54 minutos nakaligas sa attack ng alas 10. Kapit pa magkabalik na sa pag-duty. Si Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante Jr. Matapos nga tigin paidalom siya sa isolation ay nag-positive man siya sa COVID-19.
recover sa gilayon. Di man niya siling grabe nagigo si ato. Normal na kay man isip-isipon naton mga ka-aksyon damo sa mga mayors no. Nga nagkalaigo siling COVID-19 subo-subo gani sa kay Talisay City Mayor Aniel Lizares kay kaduwag sa iguon COVID-19 mo. No? Pag-igo siya sa COVID-19, pag-release siya mga ka-aksyon, mga pinalangkad laway gani masimanahan tapika naman sa liwat COVID-19 di balik naman siya sa isolation magina normal gina masaming exposed kid permi ang local chief executive sa saligan na tawag naton COVID-19 balikan ta kato sa nga patrol tipon nga balita ni aksyon na John Diaz sa saligid nga mga tirion. Antes ta i-acknowledge sa mga nagpadala dugang sa ila sa mga mensahe niyo. Si Rufino Ira Gabino, thank you gid. Si Evski Udakrim. Uso sa bang asuli-suli no sa ngalan. Okay lang nga. Alexis Story, mayong gabi man. Alas sa 10:56 Action Radio Philippine Standard Time. Salamat kita sa madamo-damo nga nag-live streaman sa ato sa nga Facebook Live. Okay? Try taliwat next next nato sa nga pagpangalagan. Kung gabi. No? Balik report sa patrol with Action John Diaz. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action John, sa detalye sa report, please come in. Action margin kay dalom na sa inquest proceeding ining isa ka lalaki na ginalagar ang pangawat sang ido kagabi yakon kahapon sa area sang barangay Alihisurad sang Bacolod matapos dinakpan sa gintay dalom nga entrapment operation sang kapulisan sang station number 7 sa may atubang Balaka Limansin dire sa may dalan na daan sa Old nga City Hall Action Mar sa may downtown area sa surad sa Bacolod. So, dire kay Police Captain Edgar Bonilla, ang Station Commander sa Station number 7, kagabi nagpablatter sa Station 7 ang pagreklamo na sunod sa iya nadula kung iya labrador nga idol Doktoy lang ini pero bigla pila na makabulan na bakala na sa balor ng 7,500 pesos. Wow. Ginaligan din sa pagreklamo kapaninlo sa sulod niya na nakibot sila nga why na sa sulod ng cage ang ido nga namtang sa lapit sa gate nila mismo Action Mar sang inarentan sila nga balay. Kaya nasang aga, samtang nga nag-open ni Facebook o kung social media, nagpabalong abiyan sila nga mayara ito ang ginabrigya online, ito ka nga dito ito niya nga nadula Action Mar. Ginlantaw nila, kaya dito mapatutaan nila nga amog itong ito niya nga nadula. Tubtog nga areglo nila Action Mar, transact nila nga backlog nilang ito. Baligya sang nagkuha sila diri 5,000 pesos. Amo ni baligya ya, ginagkagat Action Mar tubtog nga nagpalabot diri sang impormasyon sa kapulisan. Dito ginpay dalom sa entrapment operation Ang pulis na nagtransact, nagkadto na diri sa downtown area, aram na presensya sa pagreklamo, sa ito nakita ng Action Mar, nga pabayloan na isang kwarta, gindakop na ingay suspetsado Action Marlon. 5,000 buligya barato, kumpara sa original sa nga presyo Action Mar, sang ido amo rin natin nga breed abit. Kaya na, according to kay Police Lieutenant Saison, ginako mo kuno sa suspetsado sa piskal na gintawat na ginman ang ido Action Mar. Isa ka sa decision ng sa record yung nagdador na pupuy. Nadulat sa nag-analyze siya kung siya talay. Yung panikas na rin sa focus na area dahil kay so nag-search ka sa Facebook nakita na dito sa mga nag-balinsyo sa mga response kasi yung mga nakatulong siya pa yung mga so nakipag-transaction sa parusahin minsan na suspect na kuha. Ang sa mga batian si Police Captain Edgar Bonilla, ang Station Commander sa Station number 7. Balita, gikan sa patrol ang taglibot sa production John Diaz. Sunod sa Action sa Bacolod Action Radio. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Okay, salamat Action John. Si Dane Jonah, salamat kayo sa pagboritor.
In punto alas 11 na aksyon, Radio Philippine Standard Time Action Night Patrol. Nagatakop temporaryo. Kabay pa nga mangin matawhay lang ang kabugusan sa gabi tubtob karon sa Kagahon kag sa Palabuton. Dari sa Bacolod kag Negros Occidental, sa Bugos nga Western Visayas, Bugos nga Pilipinas. Ato sa nga mga aksyon na unit reporters, News Center Action and Defensor. Action Roger Gotib, Action John Diaz sa patrol with Action Nixon Taho. Sa Technical Control Action, Henry Espulgar with Action Elway Dutelios. Ato sa nga Information Technology akong IT expert. Ako naman, Action na Marlon Hanupaya. Nagabilin sa good night, good night. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. TTX 500. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon